Ining Digicast Negros X, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region, ang amo ni kadulong sa inyo kag yari naton nga mga top 10 stories of the day. Today's June 19, 2025, Webes nga adlaw. Palm Oil Company sa Banwas Kanduni, ginapanaugan sang cease and desist order. 5 ka mga empleyado sa Kapitolyo nagpositibo sa iligal nga droga. Halit sa peste nga RSSI sa katubuhan sa Panay kag Negros, naglabot sa 1,500 ka hektarya. Natabo nga pagpaniro sa Silay City, makaapekto sa status ng syudad para sa barangay elections, purong barangay nagpositibo sa gunpowder. Kag sa good vibes, visual artist, green energy expert, ginkilala bilang Banuhanon awardee, kag pinapagig ka grupo kag individual, ginpasindunggan man, kinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, bago nga LPA sa sulod sa Philippine Area of Responsibility ang natunaw na. As of 8 a.m., wala na sang low pressure area sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Ang LPA nga nakitaan sa kahapon sa area sang La Union ang natunaw na. Sunod sa pag-asa, ang ITCZ ang nag-aapekto karon sa area naman sa Mindanao. Sa Visayas naman, posible ang pagbubo sa ulan, parehas na lamang sa pag-ulan nga aton eksperyensya sa pila ka bahin sa probinsya sining nga hapon. Lakip na diri sa may Bacolod City nga nagresulta sa pagbaha sa pila ka mga areas ilabi na sa barangay Mandalagan. Ina naman ang dalasang localized thunderstorms. Sa number 9, ginabuga ang sulfur dioxide sa bulkan Kanlaon ang nagdamo. Halin sa 1,790 ka mga tonelada sang sulfur dioxide nga ginbuga sang Kanlaon sang Martes nga adlaw, nagsaka ini sa 3,952 ka tonelada sang kahapon. Ini base sa monitoring sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon PHIVOLCS. May 19 ka mga pagtayog nga na-record sa bulkan. Naglabot naman sa 600 meters ang katason sang plume nga ginbugas ang Kanlaon. Nagapabilin sa gihapon sa alert level 3 ang bulkan, but silingon hindi pwede sa gihapon makasulod sa 6 km permanent danger zone, kag may posibilidad sa gihapon nga hinali nga paglupok sang bulkan, pagwa sang lava, ashfall, pyroclastic density current, rockfall kag pagbaha sang lahar kung mabunok ang ulan. Sa number 8, ang acceptability sa mga permanent relocation sites sa mga apektado sa bulkan Kanlaon ang mga basihan sa probinsya sa pagbakal sang duta. Ginsiling ni Provincial Administrator Fernando Diaz nga may duha ka mga property sa barangay Talaptap sa Banwas sa Castellana nga ginalantaw karon ang probinsya para mangin permanent relocation site. Suno kay Diaz, ang mga pamilya nga nagapanag-iya sang duta ang willing nga magbulig sa probinsya. Suno kay Diaz, sa iya nga pakig-angot sa ila, ila natalakay nga sundon ang proseso. Magapadala ang tag-iya sang letter offer. Magaresponde naman ang probinsya sa pagpadala sang appraisal committee para magpatuman sang valuation. Ini ang mahumana o kung nahumana, suno sa kay Diaz, kag nagahulat lamang siya sang lain nga report angot diri. Pagkatapos ini kung acceptable na sa alkalde, sa mga barangay leaders kag sa internally displaced persons ang natungdan sarang na masuguran ang procurement process. Kasubong man ang iban pagit nga mga legal process may kang tanan diri. Ang isa ka property nga nagalapad sang 8 hectares, ang isa naman nagalapad sang 11 hectares kag malapit sa barangay hall kag sa eskwelahan. So again, ang pinaka-sanda sa kung whether backload sa probinsya o hindi is its acceptability na sa aton nga mga IDPs, whether they want to stay there for good, bakasyon na lang nila karon din, no? Tapos balik naman to sila sa aton nga danger zone, ang mga gyapon ng peligro na atubang ta, and then naggasto lang ta kwarta when it's not really acceptable para long-term stay na sa aton ng mga IDPs.
Sa number 7, ginikanan sang lapsag nga ginbilin sa Talisay City ang nagpakita na sa PNP. Ginkumpirma ni Police Major Razel Jim Hocson ng Deputy Chief of Police ng Talisay City PNP nga nagpadulong sa ilang opisina ang ginikanan sang lapsag nga ginbilin sa jeep sadtong Hunyo 8. Sunod sa pulis, ang amay sang lapsag ang hindi makatulog sa ilang ginhimo. Gani nagpanugid siya sa iya nga lola, nga amo naman na nag-upod sa iya sa pagkadto sa pulis. Nagaedad sang 20 anyos ang babae kag lalaki. Base man sa panaysayon sang iloy sang bata sa pulis, gintago-tago niya lang ang iya nga pagbusong. Dugang pa sang PNP, magadepende na sa City Social Welfare and Development Office kag City Legal Office ang pagpasaka sang kaso batok sa duha. Sa subong, gipaydalom sila anay sa counseling sang CSWDO. Sa number 6, bangkay isang isa ka lalaki na sapwan sa Dumaguete City. Sa isa ka bakante nga lote sa Northern Hunob sa Dumaguete City, nasapwan ang bangkay ni alias Jesse, kailasang kaagahon. Sa investigasyon sa Dumaguete City PNP, nakita ang biktima nga nagahigda nga dugoon. Gilingon man niya gindala sa ospital si Jesse apang gideklarar nga dead on arrival. Ginaligar nga nadula ang motor kag kahita sang biktima. Kinausisa pa sang pulis ang motibo sa krimen. Sa number 5, sa Banuas ng Calatrava, isa ka anay katapos ang NPA ang patay sa pagpaniro ginpaunanan sa tiro sang mga armado. Patay si alias Tolendoy, 63 anyos, matapos ginpaulanan tiro sa Spur 2, Barangay Binapasok, Banuas ng Calatrava sang kagabi. Sa investigasyon sa Calatrava PNP, yara sa gawa sang iya nga balay ang biktima o pwede sini nga utod sang nag-abot ang 4 ka mga armado nga persona kag gilayon niya gintiro ang biktima. Matapos ang pagpaniro, nalagyo mga suspect. Gilayon niya gidala sa ospital ang biktima apang gadeklarar nga dead on arrival. May napulo sa tanan ka mga igo sang bala sa lawas. Ginausisa pa sang PNP ang ini nga kaso. Sa number 4, halit sang peste sa mga katubuhan sa isla sang Negros X Panay naglabot sa 1,500 ka hektarya. Halin sa 87 hektarya nga halit sa peste sa mga katubuhan sa Northern Negros sa nagligad nga binulan, naglapad na karon sa 1,505 hectares ang red striped soft scale insects o kung RSSI infestation sa sulod sang isa lang ka bulan. Nalakip sa mga nalapot ang area sang Iloilo, Capiz, kag Negros Oriental. May mga lugar nga wala na report gani ginakabalakan ini sang pamunuan sang Sugar Regulatory Administration. Samtang may 97 hektaryas naman sang pananom ang apektado sang RSSI nga naka-recover na. Nagahingyo si SRA Administrator Pablo Luis Ascona sa mga sugar groups para mamonitor ang mga kahalitan. Ginapaabot niya man sa mga local government unit ang pagdeklarar sang state of calamity para gilayon matagaan aksyon ang amo nga problema. Sa number 3, ang natabo nga Election Day shooting incident sa Silay City mag-aapekto sa peace and order situation sang syudad para sa barangay kag SK elections. Inisunod sa Commission on Elections Negros Island Region Director Attorney Lionel Marco Castellano. Sunod kay Castellano, ginakabig nila ang natabo nga tiruhay sa adtong Mayo 12 sa barangay Mambulak nga nagutas ang kabuhi sang duha kag pagkasamad sang 7 ka iban pa bilang election related. Gani paabot nga sa masunod nga piniliay mangin-yellow gikan sa green status ang Silay City. Sunod sa pamuno sang CIDG Negros Island Region nga si Colonel Arwin Tadeo nga nagapungko man bilang Vice Chair sa Special Investigation Task Group sila nga gintukod na establish nila nga ang motibo election related. Nagpositibo man sa paraffin test o kung gunpowder, nitrate, silang tadpo ng barangay Arnie Benedicto nga mo ginatudlo nga gunman sa naglutad nga shooting incident. Sa karon, nagapabilin sa custody sang CIDG ang punong barangay samtang ginahulat ang commitment order gikan sa korte. Si Benedicto kag 3 ka iban pa nga John Does ang nagapangatubang sang 2 counts ng murder kag 7 counts ng frustrated murder. Ang mga nagkalamatay kag nagkalasamaran ginasiling mga supporters ni Mayor Judith Gallego kag nagabantay batok sa ginaligar vote buying.
one higher yellow, from green to yellow. So, yung tulad ng, for example, sa Negros X, noong 2022, may tinatay din sa Masay. Kaya lang, sa kanila doon, yellow na sila dahil overhead control. So, one higher is orange. Yan ngayon, green yan sa election. Now, na-classify siya as tinatay. I-replace yan one higher. So, magiging yellow. Sa number 2, 25 ka mga nagatrabaho sa gobyerno probinsyal ang nagpositibo sa paggamit sang iligal nga droga. Inibase sa pahayag ni Provincial Administrator Fernando Diaz sa interview sa media. Sa 5 ka mga yara, ang ukunang sa 5, mayara sang job order worker, mayara man sang hire via agency. Wala sang regular nga empleyado sa 5 suno sa kay Diaz. Ilan na padala na sa Provincial Legal Office ang resulta para sa nagakaigo nga notices. Bilang policy, ang mga JO worker, mga contract of service o COS nga magpositibo sa paggamit sang illegal nga droga ang automatic nga wala gina-renew. Kung regular nga empleyado naman, iniya nagapay dalom sa rehabilitation kag sarang makabalik liwat sa trabaho kung naka-recover na. Ang routine nga pagpatigayon sa drug testing kabahin sang kampanya sa pagpabilin sa isa ka drug-free workplace. Dugang pa ni Diaz, kabahin ini sa pagpanghanda para sa renewal sa mga kontrata sang job order workers kag COS. 1,878 ang ginpaydalom sa drug testing sang Lunes nga nagalakip sang regular employees, JO workers, COS kag agencies pagkatapos mismo sang flag raising ceremony. May mga JOs no? And then, in fact, pag yung mga outside na agency, no? Nga nag-positive. Wala Yes, guard. Wala din regular to sa 5. Wala regular sa 5. Wala. So far as I'm concerned, hindi to regular employees. Pero wala ang problema ta sa mga guards may ara mong gyapon, no? As a matter of fact, may mga guards man nga nagpa-problema kita last time sa Teresita Landoni, no? I requested agency nga islan ni tanan nga guards dira sa ospital, no? Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, EMB6 nagpapanaog sang cease and desist order batok sa Happy Incorporated, ang kompanya nga nagapadalagan sang palm oil plantation sa Banwa sang Candoni. Ini may angot sa ilang quarry operations kasubong man ang road construction kag iban pa nga mga activities kag ginapatuman. Sa interview sang Digicast Negros kay Vicente Los Bañez, ang Enforcement Division Head sang Environment Management Bureau 6, ginserbi ang CDO sa Hacienda Asia Plantations Incorporated o kun Happy sadtong June 13. Naguntat na sa ilang activities suno sa kay Los Bañez ang Happy. Ang CDO magapabilin suno sa kay Los Bañez tubtob nga ma-address ang issue nga ginaatubang sang Happy lakip na kakulang sini sang ECC o kun Environmental Compliance Certificate sa among nga proyekto. Damlag pa, nagsulat na si Governor Eugenio C. Lacson kay DNR Secretary Rafael Otilla nga mag-intervene bangod wala labot sa kakulang sang ECC ang mga earth-moving activities ang napatuman sa Integrated Forest Management Agreement o kun IFMA area. 6,652 hectares ang sakop sang IFMA nga nag-grant sa Happy. Angot diri, sunod sa kay Los Bañez, ilang ginahulat ang sabat sang DNR6 kung ano ang nakastipulate o kung nabutang ang mga conditions sa IFMA para mapatod sunod sa kay Los Bañez kung bala ginatugutan ang palm oil plantation. Kung ginatugutan, pila sa area ang sakop diri, ang pila naman para sa mga forest trees. When possible, ma-lift ang cease and desist. Kung makakomply na sila. Sa ECC? Dito sa kondisyon sang ilang IFMA. kondisyon sang ilang kondisyon sang ilang kondisyon sang cease and desist order nga ginatag sa ila. Anong unod sang condition sa cease and desist? They have to comply with the ECC? Stoppage lang sang ilang operation with regards sa quarry and road construction. So
why dito nang mention ang sa IPMA plantation kay ginaklarify pa naton ina sa di base sa kondisyon ni IPMA nga ginatag nila sa tenure instrument. Kag sa Good Vibes, isa ka visual artist kag isa pagid ka green energy expert, ginkilala bilang Banwahanon Awardee. Pila ka mga individual kag grupo ang ginpasidunggan man sa charter anniversary sa Bacolod City. May report si Nico Delfin. Ang pagpasanyog sang creative industry sa Bacolod paagi siya mga obra. Ang ginakabig dako nga kontribusyon sang kilala nga visual artist nga si Charlie Co nga naging instrumental man sa kadalagan sa pila ka mga local artist. Siya kag ang green energy expert nga si Ian Fred Solas nga among sa likod sang biodiesel production kagaban pa nga waste to energy project sa syudad agin pasidunggan bilang Banwahanon Awardees sa pagsaulog sang 87th charter anniversary. Ginkilala bilang Be the Change Awardees ang founder sang Calvary Home nga sanday Pastor Joe kag Billy Rosmarino, researcher teacher nga si Russell Gore, anti-bullying advocate nga si Julius Lorca kag ang Handom Organization nga nasuguran sa mga college students nga sanday Thaddeus D, Daniela Laboriante kag Mariela Ferraris. Which is possible. I think we need also a great vision on Bacolod because we love Bacolod. That's how it's why Bacolod? It's my home. It's all our home. We can make it really, really great. Bacolod can be really, really great. We want to work with the last Ginsiling ni Mayor-elect Greg Gasataya nga ang kontribusyon sa mga awardees ang nagapakita lang sa ilang pagpalangga sa syudad nga among naghatag inspirasyon sa iban pa nga mga Bacolodnon. But at the end of the day, we all love Bacolod City. We are all serving the same city and we all live in the same city nga palangga in natong tanan-tanan. So padayon ang pag-asenso sa syudad sa Bacolod. Congratulations to all the awardees. Madamo kanya salamat and happy 87th Charter Day Bacolod City. Ginpasidunggan man ang mga most outstanding city government employees, mga outstanding taxpayers, kag mayaraman sa mga grupo kag individual nga nagbaton sang Mayor Citation Awards. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kag shoutout anay sa aton yung mga live viewers sa buong hapon si John Randolph Rubin. Welcome back. Salamat sir. Si RF Diamond, good afternoon. Digicast Negros 10 staff and Big Rubin shoutout da please kay Miguel Panlilio. Shout out kay Miguel. Si Ma'am Jubea Yap Janala, happy afternoon. Digicast Negros watching from Baguio City. Welcome back Choy Ruming Subaldo. Salamat ma'am. Si Maricon Gamboa Hayashi. Good evening Digicast watching from Japan. Pa-shout out sa akong hinablo sa Silay City. Dr. Nevi Liamado and her son Nathan. Happy birthday. Thank you. Si Mirna Garrido Clavel, good PM Digicast Negros watching from Payao. Si Yek L. Si ginapanawagan niya si Carmela Alegria, si Romel Mahilom Galio, mayong hapon Digicast Negros. Hensley Cecil Alguna Mumbai, good afternoon Digicast Negros, Sir Roming. Gerald Liagono Estardo, mayong hapon Digicast Negros watching from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Rudyard Bihares, sir, welcome home Roming. Salamat sir. Si Romy Hisem, mayong hapon Digicast Negros, mayong hapon Choi Roming. Kagamit itong top 10 ng mga balita sa Negros Island Region, subong adlaw, tubtub sa buwas. Ako si Romeo Sobaldo na nagbabalik. Mayong hapon.